hapon, yaring nagapanguna nga balita. Team Uswag nagpatigayon sang misa antes mag-file sang Certificate of Candidacy para sa May 2022 elections. Nagpatigayon sang misa sa Our Lady of Peace and Good Voyage, La Paz Parish Church, ang 15 ka mga kandidato sang Team Uswag Iloilo, kaupod ang ilatag sa kapamilya antes mag-file sang Certificate of Candidacy sa City Comelec para sa palaabuton nga May 2022 elections. Ang santos nga misa ang ginpangunahan ni Father Jonic Territorio, kura paroko sang nasambit nga parokya. Luyag sa mga ini, ilabi na ni Mayor Jerry Treñas nga mabindisyonan ang ila tinutuyo nga makaserbisyo kag mapadayon ang mga proyekto para sa pag-uswag sang syudad sang Iloilo. Nagalao man ang alkalde sang matinlo kag tampad nga pagpatigayon sang eleksyon. Ang Team Uswag Iloilo ang magadala sang padayon nga pag-uswag para sa mga Ilonggo sa piyak sang ginapangatuba nga pandemya. Ang dugang nga detalye bantian karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Saint.